Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Action Radio Philippines Standard Time last just size. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ini nga oras ang ginadulong sa inyo sa kaalwan sang PH Care Feminine Wash. We got you, girl! Standby sa Action Night Patrol magasunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! I will kill you if you destroy my country. I will kill you if you destroy the young of my country. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! May kami sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagparamati, region-wide, mga palanggang kita sa labilin 51 minutos, karon nga law, Biyernes, Friday night, Petsa 21. Biyernes sa edisyon sa inyo sininga palatuntunan sa kinahanglan liwat na manaton nga maging kabuilog. Ang bilog naman nga process ang ato sa nga news team, ato sa nga correspondent sa liwat na Manila, sininga padulong sampi nakaulihi, labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events,
Opisyal nga nabalag sa Police Blotter Entry aton sini kapolisan Central Southern kag Northern Negros. Ato sini nga patrol 2 Crosswell Patrol kay na pa nagkalabiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod ato na maniwat nga bantayan, ato na maniwat nga himusuhan, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabiyon sa Friday night. Ano man nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz ka mag-responder back to back sa atong nga piloto. Was-was ko naman ariyan ang konmais. Importante, wailang Manisya. Action papang Nixon Tahong. At mga pagbantay sa pinakaulihi. Mga balita update sa nasyonal kag international monitoring center sa Action Radio Bacolod. Builog nato na puwersa ni Action ang Defensor. Ato sa mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side. Builog nato na puwersa ni Broadcast Engineer Henry S. Polgar. Back up diri kay IT expert Sir El Ray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower Barangay Tulog, Ciudad Sambago, builog na ito ng porsa ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa kinandan ang inyo sinalagat ang Korman Action Night Patrol Program Lunes Tub-Tub Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labilin isa ka oras 49 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Antes sa observation report sa ato sa nga Patrol 2 Crosswell Patrol, may flash report ng patrol. Unahon ta flash report sa patrol before sa observation report. With Action John Diaz, Patrol, please come in. Sunariksa na naman sa Palibas Operation naging patigayon sa mga kapulisan. Sa Police Station number 2, sinigid lamang gabi, sini naman nga mga tiniono ongoing gagwa na diri sa area sa Purok Magtiayon. Barangay Jess ini, diri naman sa sulad sang Bacolod. Ang recoveries damo manig nagadangat man mga 88,000 pesos worth. Suspected Cebu, may mga lagba gani nga mga sasay. Tunisip-isip diri sa mga lagba nga sa Section Rex sa masim diri sa Gintrastar nila, mga 5 gani ka palabak nga sasay. May duwa pa kit mga dalagko nga sasay, no? Malapot ang Rex sa mga suspected Cebu, may mga drug paraphernalia man nga na-recover diri aton nga mga kapulisan. Actually, ang ila diri subject mag-utot ini sa tanan Action Eric. O galing lang kaya iya diri magulang nga amo ning nagabulig-bulig siya bibalik illegal nga droga nakapalagyo ini. Ang subject na dakpan, ang information diri nga naton amo ning si Jimmy Boy Cordova. Jimmy Boy Cordova alias Toto Pake, 27 anyos ini isa ka state level individual kaga what's listed na raan sang pulis. Ang nakapalagyo, magulang niya, 31 ang edad, amin ni si Mario Cordova alias Ulping Loving Balay, transurek na dikit-dikit lang. Salina? Sa area sang Purok Magtiayon, Barangay Jess, sa may Barangay Jess, Action Eric. Okay. Sa likod, di ba sang 88 Dampe, may isa dinapit sa may fire nga Boulevard Protection Bacolod ang Circa Station. Pero na isa kagamay nga iskinita, pasunod kalapos niya na dre, ang alagyan, lapakadto sa Purok Narabaybay sa area sang Tower. Iba naman nila nga nagabalik ni sa illegal nga droga, information nga pamangkot na doon kay ina dre sa polis, kay nagapangbantay lang sang customer, nga dra nagarabay along Serrero, lapit sa may SM, para hindi nakadiretso sa may Nara, sila na lang ang madagdag Action Eric. Tita mo damo dre na-recover, nga illegal nga droga. Wala na po sila, may armas pagin nga na-recover Action Eric. Isa dre kapaman nga improvise shotgun o console pack, no? Interview kita dre kay Police Major Sir Gabana. Bay ba, sir? Kag sino man nadakpan? Bali ning subject person tano, dugay na ni siya naton gina-monitor. Kag before gin attempt man ni siya nga
Bay bason galing kay amo na nakapalagyo. Kaya na mutika niya dayon nga tropa, tiyan mo na nga nag-change naman kita another nga tropa nga mag push your buyer sa iya. Kaga mo nila kili nakatigayon kita subong. Kaga amo na gina sang pagkwanta dire sa area na kuana naton nga ang iya gali mismo nga utod man kasabwat niya man sa pagduso sang illegal nga droga. Okay. Pero nakapalagyo. Amo to nakapalagyo. Amaning amo gini sa subject ya. Bao, bali isa ni siya isang subject kaga mo na ang utod ya gali amo man ang upod ya man or kasabwat ya man sa pagduso sang illegal nga droga. Magulang, sir, magulang. Manghod. Amo to magulang. Magulang ang nakapalagyo. Oh, sir, ang mga recoveries. Bali may na-recover kita nung pila ka sachet, 5 ka elongated, isa ka medium, kag 2 ka big sachet. Nga nag-estimated mga 11 grams or more or less 88,000 pesos. Okay. 80,000, sir, sa iya na tanan. Bali may ara man siya magulang sang nga pagkuandigi na transaksyon nag-keyhad ini. Kaga mo to immediately nag-palagyo sang nakunan niya nga may tropa nga among nagbakal diri. Ang sulpak yan, sir. Ang sulpak yan ni mismong sang subject person ta. Okay. Pero nung ning background niya, sir, man? Mga street level individual sila nga duha kag an watchlisted. Okay. Pero di na sila kabriga. Dari sa area lang or pati sa... Diri lang sa area, why na sila gagwa pa. Gusto gis aga pamangga da sila sa may likod ng dalan. Ang sa may linya na da sang ano da nga dalan? Perero extension. Duga pang ano, mga what na? Mga pamangga da sila nga para sa mga mirbla. Nga hindi na makadiretso dito sa purok na rabaybay or sa tower nga ginatawag. Balidra na lang sila na lang ang Okay, sa dara. Pinang words, sir? mga 88,000. Si Police Major Sir Lacabana, ang Station Commander sa Police Station number 2. Actually, padara, nag-aulat-ulat pa sila sa area. Tiginulatan nila daring patrol car nga na maging katuan man. Isa ka reklamo sa reklamo. Ang flash report naman sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John D. Aso na sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat sa flash report sa Patrol Action John Diaz. Balikanta sa Dugay-Dugay Observation Report naman sang iya silang paglibot-libot sa pinakabayan sa Metro Bacolod. Ang flash report ni Action John Diaz. Kinatulo naman sa inyo sa kalabas ng Evergreen Herbal Capsule. Ang pinakabago kag epektibo nga herbal supplement. Nagabulig limpyo, pabakod, ka nagabalanse sa mga sistema sa atong sining alawas. Ang sekreto sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ang Evergreen Herbal Capsule may 7 ni ka mga sangkap, turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, vitamin C. A quality product of Doc Hico Alternative and Health Food Center. Aprobado sa BIFAD, babakal sa bisan diin ang abutika diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. More information about Evergreen Herbal Capsule, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call, cellphone number 0910-121-4595. Pangitao lang si Doc Crispin Hico. Magtumas ang Evergreen Herbal Capsule, adlaw-adlaw, ang inyo katimbang sa ikaayong lawas. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Ang inyong mga bayan sa ato, sila kapapalakad, ginaduro man sa inyo sa kalwan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Nakahibalo-bala ka mo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, puno sang vitamin C. Nagabulig ang vitamin C nga makabato sa influensya. Gani magbakal na kang magsigi-sigi inom sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Sa inyo nga pagpamalaklon, sa mga grocery store, ayaw magkalipat, lista ha, para ikaw hindi malipat. Tandaan ang ngalan, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Agi ni mga bahay sa ato, sila kapapalagad, ginaduro naman sa inyo sa kalaban sa Santon Plus Herbal Oil. Ang Balanyos ka may antibiotic properties. Santon Plus Herbal Oil, maayo ini para sa may mga allergies, kag may makatulog-katol sa panig. Santon Plus Herbal Oil, isa kapahid, dula ang katol. Katol. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radyo! Aksyon! Night Patrol! Ang Plus Report man ni Aksyon Jadias, kinaduro man sa inyo sa kalabansang Life Extension Clinic. Gusto nyo naman ang libreng medical check-up. Lunes hasta Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Pati ang produkto ng vitamin D3, kadto pamasarita ng Aksyon GA Esteban Building, ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Mismo ang Life Extension Clinic, dila mabakal pinakasikat, pinakamapatihan na vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo siya balati ay nga dala, damo mo siya balati ang napayo. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di nga apotika, ilabis na lang nga branch ang Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas dulo sa vitamin D3 sa Life Extension, pwede ka mo text, pwede ka mo ka-call. Sa telephone number 0920-5056-501. Basta libre ka medical check-up upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Pati ang produkto ng vitamin D3, kadtui, pamasari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo, Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Ay kami dila sa kay Toto DOJ, Rolag, Solid, Sutnas. Sa mga taga-Purok, Paraiso, Pamilya Arcuyo, Villarin, kag Puentes, Montihar, ang panamyaw halin sa kay Toto Jeffrey Ribatado, sa kay migo ko Albic Poy Hinolan, may gabidra kay Toto Albic Poy Hinolan, and family nagkapaurok-urokid, Pamilya Espanyola sa Morsha, tamya ka mo ni Carol Espanyosa, or Espanyola, Lisa Ramos, kapaurok-urokid wa. Sa mga taga-Morsa, tamya ka mo dira ni Julia Flores, kay classmate Merly Dolido Magallanes, ara siya, kapaurok-urokid siya, si Toto Roy Pastro, mayong gwapo nga gabihon sa aton nga duha, Migo Action Eric, mag-love you. Mo mag-love Eric mag-love you. My birthday! Nove de los Santos in action. Si Idol ko. Si Idol Nove de los Santos gapaurok-urokin siya. Kamati sa Action Night Patrol. Bisa Mrs. Ramon Caglilia Taton and family. Sa kay Rimo Clarita Tampifi and family. Clark Tampipi, Tanansang Gardenville sa Division Barangay Tangob. Sa kay Inday Lothel Bunda. Kinatanya lang ang mga Bunda family dira sa Takuling. Engineer Engineer Arthur Normandy and family dira sa may Takuling, Jojo Arturo Santander, Josan, Miraflores Cuales, si Chocobay Napoy, Kabangkaran City, alay kay Engineer Emmanuel Mawi, Miraflores Cuales, sang Qatar. Nagapamati man sa aton ang taga Hong Kong si May Pajarito Civiliano. Tamyayo lang ang mga taga Isabela. Paurok-urok sa Aksyon Night Patrol programa. Sa kay Maria Herna Miagano, araman ga paurok-urokid sa Aksyon Night Patrol program. Hindi man kompleto nga biya kung hindi siya makapaurok-urok pamati, no? Action Eric, buwas February 22 sa aga alas 6, darang barangay official kag municipal official may parade opening sang fiesta sa Dulid. Action Eric, tamya ko na si Eddie Villarosa, si Simon Laudet, Marian Grace Gavim, Tyrone Gavin,
Madeline Gavin sa barangay Paluma, Banwasang, Valladolid. Greet ko lang bata ko si John Narine Hill. Happy 18th birthday. Thank you and more power. Alin kay 8904 ang Panamyaw. Boy Dayo, Felix Gar, Alan Navales, mga miyembro sang Tamis Boys nagapaurok-urok yun. Happy birthday, Kagawad Maymay Noble. Again, sa kay Kagawad Peter Maymay Noble, sa Barangay Panokoy, happy birthday. Halin mo sa imo kapamilya diri sa Action Radio. Halin sa Barangay Council sa Barangay Panokoy led by Barangay Kapitan na Yolanda Bibing Noble, and to all Nobles family. Happy birthday, Idol Kagawad Peter Maymay Noble sa Barangay Panokoy. Apa namyaw rin na kay Manong Mario ha. Kagaliman kay Manang Linda Berdifrado. Paurok-urok man sa Aksyon Night Patrol Program. Ay, puwerte. Parami na sila. Sakay Marilo Katinoy da mayang gabigid ha. Sakay Mr. and Mrs. Lowy Di Paula and family sa mga Dunganon Boys mayang gabigid. Sakay classmate Ana Lisa Miliebo Bierman. Happy listening. Sa mga taga-Purok Boulevard, Barangay 13, Santo Natuyay, Barangay Kudkud, San Carlos City, Pamilya Panerio, Cagnarca. Alin kay CJ Narca. Sakay Tuto Henry Macalowan family, happy listening. Sakay Bon Melendres. Pa urok-urok gid sa Action Night Patrol Program. Ay, puwerte. Mr. and Mrs. Judith Calvis Pamposa and the family, happy listening. Ayos! Iban ka na naman, ha? I-check tara ang mga report na gikan sa ato sining mga Patrol Unit Reporters in connection sa mga banwa kag syudad. Pero naon tanay balik ato sining Patrol 2 Coastway Patrol. Kamusta ang tanay sitwasyon sa Metro Bacolod? After sa flash report ni Aksyon Jan Diaz Quera sa bypass operation. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Balikan ta si Aksyon na Jan Diaz after si sinang flash report kaya sa bypass operation dira sa Barangay Jess. This time ibalaon ta ang sitwasyon sang Metro Bacolod sa iya sininga paglibot-libot sa Friday night naton sininga pagpakalagad hibaloon ta ang sitwasyon. Although karon gabi sige ang tupa sa ulan kag magalog-galomon ang panahon sa sininga matinion, so medyo mabulubog na gyapon ang aton siliparan. Balikan sa Jan Diaz observation report sa patrol. Jan, please come back. Maayong gabi sa nilagay sa tuturan nga mga kagsyon at least sa siling muna, mabulubog na ang panyan po natin sa palibot sa sulad sa Bacolod, karon man nga kagabi yun. Ang kalangitan natin, galing nga muna, medyo do, wala kita may makita nabi nga mga bituon, o kung karon nga gabi, medyo magulugalom, may harapan kong kaisang karon na sa aton nga panahon. Pero karon nga gabi magkagsyon, hindi mo sinakasako ang aton nga madalanon. Example gid lamang sa pinadali ka mga lugar nga kusar inhamtang abi ang pila ka mga balay kalanaan, mga balay ilimnan. Makon mo may report kita na bato nga perti medyo damo ang mga tao nga nagapadulong along area mga kagsyon sa nga Bacolod City Government Center, no? Dito sa NGC Action Reket yung mga lugar nga medyo damo magidto mga kalanaan, mga balay limnan kag iban pa. Diri sa Lacson area, ang mga 24/7 nga kalanaan medyo damo-damo man ang nagakinadto karon nga gabi. Biyernes ngirahan mo tibuas weekend, iban niya nagasinumbalik kun din sila magkadto aksyon na ere ka. Iban diri masami kadtuan nila bi mga ilimnan, no, mga entertainment nga mga hall, mga araw na mo balay lingawan kag iban. Kung makita mo kanimo mga ilimnan, usually mo ginang pinaka-common ginasyon na record damo-damo man ang ilang mga suki ko na mga customers karon
karon na nga kagabihon. Diri anong Liberty Public Market, nakita karon nga gabi live naga-report. Damo diri ang gaginutok diri sa may bangga bala diri malapit gid mismo sa may gid mismo sa Libertad. May nag-aariya sa ilang mga kargada. Usually masamo sini nga adlaw Biyernes, amo gining tiyempo nga nagaula diri sa ilang mga diri nga mga ginbulante nga mga baligya. Ang aton nga mga aksyon gikan area biak na bato na mga usually bilang mga luwas sa Metro Bacolod nga madulong diri sa mga supply mga ulutanon mga usually di mga utan prutas ang mga exotic kung kaysa ito ang ilang mga prutas hindi ka man common hindi nga makita sa mga baligyan gid sa mga fruit stand mga mga bana mga usually makita mo diri mga baligyan nila ang pinakadamo gid diri saging timbiak bato daan do kilala niya sa mga saging ang sunareka kadagko pa na sang sipi sang ilang ka saging no kuno kita mo diri sirumbali ang nagapagilakad pa pagkaray diri mga nag-ariya sila nga mga pangumpra karon nga gabi pili lang di ka kun yung mga baklon pero sila di kun pag-ariya nila may makwa na bala no miyara di nga retailer gid nga baligya naman sa Libertad miyara man nga nagapaaga sila na mismo bala magbaligya sa ilaman nga gindala diri kag kun buwas sa aga maubos na baligya i-swerte sila mayo na ko maubos gid miyara man nga bilin tayo no bali rebili nila abis kilala nila pabaligya nila o kung paulian nila aksyonerek sa ibang man nga naga-retail nga makaginansa man ang iba na muna usually mga technique diri sa nagadulong sa mga baligya pero anong area diri na dugay-dugay hinantar sa kilid sang dalan mga baligya kay temprano pa mga early as 1 a.m. 2 a.m. nagasinumbalik na ang mga mga konsumidor nagapangumpra sa ila balaklon man ang mabalutoon binila da karon mga tulo temprano pa na muna usually diri ang ilang mga ginakatuan aksyoner ko na aga pa mga utan gusto mo ubad diri mga tampo komo na diri may lagata abe bligya bakal man diri lang tabla ko market report yun aga kaya siya diri sa Liberty Public Market mabala mo ding presyo damo diri actually mga baligya nga kasarangan gid ang presyo kung pamawon mo drabe no ang mga utan kag iban pa mo ginagawa pamulya diri ang mga nagabaligya mga karinderya kag iban pa gid aksyon na ere karon gabi may mga tricycle kinarga nila mga sinako-sako nga mga pagkabutang mga baligya ni no mga kararuton kag iban pa speaking of sinako-sako tulang natabo to sa Victorias do subo man to isang patay to do pilason dagdagan sila sang tanat to na tumba balang pile gorok sang kalamay pag tumba tinatampukan gid sa aksyoner kinkot sila padalom gipangakwat anay ang mga sinakos ang kalamay tapos nakwa abi pagkwat ya mo te na ingagaw pa sila diri ingagaw dala sa ospital ang isa ti pagabot sa ospital buhi pamantuno surya pa sing Iloy galing lang kay tipila ko na kami tos ang nakaligad hambal sang Iloy sining persona aksionerek bilang nga napatay si Ma'am Merlinda Sigurida, no? 62 years old, iya bata, si Rico Sigurida, amo rin napatay. Taga-barangay 20, sunod sang Victorias, Victoria, pakuno, yung pabutong, pakuno sa iya nga bata, ganing iya kinataho, blakay do mamusdak, pero do kuno aksyon na rek, kay sobrang guro ka live, sa iya nga pamatsagan. Pagtalikod, diyo kuno pagbalik, yan na wala na gaginawa ang iya naman nga bata. Nakuhaan sa naton kay sa interview kay kapag itago sa ginang sa radyo aksyonerek tila naman nakatag sa aton sang statement sa aton nga makasum may duha pa dira kapilason ginabulong sa area man sang regional hospital ini insidente nagluntad sa sulod bala sang isa ka bodega dra mismo sa Victoria Central Refinery do sa may pagka-sugar milling company dabla sa Victorias nagakarga sila guro sa isa naman ka truck action Erika. Ano po kinama pa din natin si Ma'am Linda Sigurida. Natasahan. Hindi, kaya mo sila matakso. Bali ang bodega na sa sulod na. Sa sulod na sa Sabriga, ng Branila. Okay lapat na sa? Lapat, kita Dugay, pero dugay na siya gofra? Dugay na? Dugay na sa tabo? Duwek na? Wahil mabata na saya, bugla na natong tiro ka. Sumapila naman sobrang na niya na no? Sobra ito yung bata yung 30 anyos na. Okay. Pero kanina, nang nagkapukan na, nagsabi na kanalong sa amin to saan? Hindi na kaitag lang.
ano na. Pero gina-revive ko. Oo, nang kaya. Hindi, doon na lang sa gintambal, kaya doon hindi sa ginawa. Isus pag-abot ka dito, kung diningagaw lang nila bata, kung di pa siguro makatay. Pero medyo subo ka kasi niya. Ha? Mapulitin, sabi nga. Oo, sige rin pa nga, tumulik sa doktor nga maon ako, nagkabdo ko sa doktor. Ang nabadya, nagkatao na, atono ka nga ako nga bata, yan nga, ay gusto makatay na to, kasi hindi siya makatay. Kasi siyempre, kaya hindi nabatyag siya. Kaya siya mabatyag. Galit ka nga. Oo, galit ka. Oo, ginamo ko na ka-doktor. Kaya mo ko kaliwala. Pero sinabi na, ginamo ko na doktor. Oo. Yun din. Tapos yung siling ko sa iya, diyan nakalang dito. Hindi ulat to lang. Sinulat naman. Ego niya yung kantuan. Ginunay ang text niya to. Ginunay ang text niya. Ako nga bata. Na 50-50 na. Kinag-amot niya. Gimpam niya na yun. Kaya ano pa nakasuko kayo kapay na ng bata ko. Tapos yung ako sa security na o. Ay katang-instak ko ng bata. Hindi ako kasunod. Action, Eric naman yan. Grabing biraya. Ha? Grabing biraya sa doktor. Gani, ang bala niya ko ng doktor nga tayo, patay na, kan-ana bata ko. Kita Kaya mo sige na. lalaing doon si Ma'am Merlinda, sigurida kay Inax na Eric na. Amo na ang mga reklamo na ilang agin palabot man sa diring sa DYE sa Radyo Bakodra man sa ospital. Anyway mo na, ang kabusa rita, karon sina, Father Luntad, anong sinungalan si Bantang mga pilason, bantay sa tumakakson din sa Gapon sa Akson Night Patrol. Nakson na rin sa tumakakson na rin sa Tuson sa palibot sa salat sa Bacolod karon gid lamang nga gabi, mga kakson, tandaan nga isa sa marason sa magtugal sa baratian sa tulawas sa mga paguyang ko ng pagrubo sa ato immune function. Ang mahigko nga kolon kagang indiregulara nga pagpagwa sa ngigko sa tulawas sa may dagko ka papel sa pagbaba sa ato immune function. Ang dapat imon mga kakson, pawaskagon kagpasan nyo ko na ang inyo immune function paagi sa adlaw-adlaw nga paggamit sa Super Fiber. The fast acting colon cleansing para aprobado sa Food and Drug Administration Philippines. Kaya pwede ito makaksun baka na sa Super Fiber. Mga balita bantayan sa pagpapabalik sa patrol. Rakta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz sa nasabi sa Action sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat dyan sa imo sining report. Sitwasyon sa Bacolod katong reklamo sa nanay iti patay-patayara kana bata ko da. Sa kainit gisang nanay kado pinabayan ng bata nga pasyente. Ayo. Di ba kay tanan ha? Ara gyapon ang reklamo sa mga doktor natunda sa Corazon Locsin. Kung kaysa sang kauyaya kag papatumbaya, again, hindi may kay tanan, may ara kita gyapon nga why naga-perform sa gusto sa ila trabaho. Observation report ni Axel John Diaz. Ginatulo sa iyo sa kalwa sa Santon Plus sa Coffee Mix. Kita nga mga Pinoy mahilig magapi aga ug tuhapon ko sa gabi. Apag masabi kita nagareklamo nagasaka ang acid. Kato kaysa nagasul up ang ato nga sulok-sulok. Hindi na ninyo inapag problema ay ari na ang Santon Plus Coffee Mix. Ang kafe nga himo Soya Santos barangay kag pag inom mo kampiyon kay makasiling ka nga may kafe na may bulong pa. Inano pag ginahunat mo mabakal na sa Santon Plus Coffee Mix sa pinakamalapit nga tindahan sa inyo sini nga mga lugar. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Mayong gabi dira sa kay Joanne Gonzales. Sa kay Manino Rani Hanggayo and family dira sa Iloilo. Kami ako dira si Biing Kagwili Torres, Merly Priolo, Teresa Aborde, Christopher Alcantara, Bishop Louis Galvines, sa Kabangkalan, mga kamatchmate ko sa 82, sa Olfa, Maaw, Bago City. Greetings coming from Mary Ann Campusano, sang Cavite. Police Captain Wilfredo Binuman Jr. ang mapisang hepe dira sa Banwa sang EB Magalona. Happy listening, Marlon Siquiña Cañete, Direk Londra Pamilya Libuna.
Amo man kay JL from Kalinog, Iloilo. JL Losada Libuna. Mr. and Mrs. Armando Cabiles and family here sa Canada, God bless you all. Pulo Romser Angkar. Siningon ni Rogelio Barcasi man. Jing Britanya. Mr. and Mrs. Franco Talion and family sa La Carlota City. Tami ako dira si Monto Gonzales Agustilo from Papoy Docfield. Sa 6th Street, araman si Edwin Ibanez, nagamonitor sa aton. Classmate Noel Tumangan Ostras. Sakay Marisol Ticao. Sakay Parirami kag Mari Rachel Melian and family. Happy listening. Isa Mrs. Noel Bilhera. Nagaparok-orok kid Permi sa Action Night Patrol. Kanang at taga-Beladulid nabiligid sa akon Tatay Lando kag Nanay Pauling Milievo. Natamya ka mo ni classmate Annalisa Milievo Beerman. Pamilya Diket Taihon de la Cruz, El Masino Carbahusa, Evangelista and family Kelch, salin kay Wilfreda Diket Taihon ang Naga Tamyaw. Great ko lang yun fresh sa Kanduni. Nagapamati sa programa mo, tanan nga friends ko. Kagakilala sa akon, salamat kita rin kay Dansky Nicolas Yofre. Bon Melendres, may gabi. Kagawandra nga pagpaurok-urok. Sakay Dodge Fong Murillo Jr. Evelyn Lobaton, high classmate, taling kay Rogelio Barcasi. Pamilya Juanse, taling kay Sierra Juanse. Parintihan ko sa barangay Bonan, Bago City. Riniel Goles sa Bohol. Always nagapamati Aksyon Radio Bacolod. Salamat kay Riniel Goles. Nagpaurok-urok din sa ato sini nga pagpangalagad. Ayos, sige. Check na report una sa may Northern Negros. Una unta si Aksyon na Roger Gotib. Live report. Kika sa mga syudad sang Cadiz. Sa natipon ng mga polisi po, standby Action Festival Binamon, ha? Unahon to si Action Roger Gotib. O sa kuwang dira, kinatamyaw naman dira happy listening sa kay Mr. Edwin Pineda and family dira sa New Jersey. Kenneth Valencia, happy listening, ha? Brillantes family, Orex Sogon, Lola Consindo Rias, Purok Marang Mandaragan, tamyaw kamunitin sa Ogon Brillantes. Sa mga taga-Mabinay, Negros Oriental, tamyaw ka mo ni Jude Made Cranyon. Happy listening. Mga friends ko dira sa may baryo Maaw. Jolinda Formoso, happy listening. Aling kay Sally, Yoki, Auki, Adi Sosa. Always gid nga nagpamati. Toto Roy Pastroda, may gabi, ha? Porok-orok Toto Roy Pastro. Ayos. Ari na si Action Roger Gotib, line number 3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Night Patrol. Yari si Action Roger Gotib, line number 3 sa report. Jeremy Gabibes, come in. Yes, action Eric, may gabi sa tabang action mga balita diri sa may syudad sa Cadiz ang natabo sila kita mga hapon alas 4:30 tak na son Eric sa din isa naman ka pinwheeler truck na kargado sang plywood dali dito sa syudad sa Cebu. Nagapatulong ko tali sa syudad sa Iloilo sa Baguio dira sa may syudad sa Bacolod dungka dito tumanggas pero pagabot diri sa may crossing Cadiz sining hapon alas 4:30 ay wala na siya makaliko patagtos Bacolod ay nagdiretso sa Eric sa sininga isa ka sa mga kabalayan diri ay kagin arado yan Eric tatlo tanan ka mga balay ang ininga tracking isa ka Isuzu truck na 10-wheeler nga ginabalyan sang Biato Trucking Services nga
nakarestro naman kay Mr. Romel Beato sa ginamaliho ini ni John Paul Pilapil Lebron, 27 anyos si edad, residente sa Barangay Carabalan sa Imamaylan City, Negros Occidental. Okay. Ang upod niya to, suno sa iya, live-in partner niya, nga gikilala kay Amari Diaz Lobrico, 19 anyos si edad. Okay. Dalaga kag presidente man sang kabangkasang Carabalan, Himamaylan. Suno sa report kati swaya gyud sila nga nawadaan siya sang prino Agoy. sang iya siningagin lugar kung tani wala na siya sang hangin way na prino. Diyos. So kung iya ini nga torsihon gid pakadto na sa paliptor na bid sa pakadto na sa Bacolod. Ang matabo isir nga basi matumba siya tungod kay puwerte kadamo sa karga yang plywood. Ang yan na lagi ni mo gidiretso ya sini sa isa ka balay. Kag sa bagay ng duha ka mga balay. Ang mga balay nga nagkadami sa Sonere ka iya ini ni Eleanor Real, Galio, Welby, Hangge, Dawatan, kag Subugman Shirley, Opianga, ang Kahas. Tatlo ka mga balay nga sa diin, ini ang total damage gid. Payo lang kanya Sonere kay may mga swerte nga ang mga tao sa sulod sa mga balay nga ini, ara tanan sa Gua. Kag may ara lamang abi sa may kwarto pero way na malambot sang silinga tracking. So wala sang injury kag wala sang casualty sa bahin sa nag-star sa balay. Pero ini ang duha naman ka maglibig partner ang gidala sila sa Cadiz City matapos na kuha sila dito sa matapos ang rescue sa front shot kay mante na strap sila dito tungod kay nadulot kay nangulo sila. So ginimo naman sa rescue gid pang cutting naman ang mga sagabal dito sa mga nabahin sang salakyan nga steel sa moto nga nakuha sila halin sa sulod. So nakahulong sila karon sa direct diri sa bahin sang Cadiz City PNP sa traffic section. Kag suno sa kay John Paul Pilapel sa ason mo sila nga pagpamagkosaya kung ano gid ang na tabo aksyonere siya ang nagpayag suno sa iya. Dali lang ito, hindi ako ang aton nga nakuha. Ari ang aton sila-interview sa Aksinarek ka. Lost break ko, sir. Oo, lost break. Kuhan ako pre-note na kuhan ko nga na relasyon ko biyada ko kay Sinskir ko wala panaog para maghina-hina. Kuhan ako kapasulod na ubos na ako nangin. Kuhan ako may-moy, kuhan ako Eric ako na lang, ako ni Kurba ko pa. Mati matumbang mo dapon. Oo. Hindi ka mo lagalin? Sa Escalante. Doon ka Escalante lang yung Misibo. Oo. Bakit ko siya din tayo? Kato na sa Bacolod sa Pagilay. Iloilo akong karga. Oo. Walang kina-stay ko ito ginawa. Kaya ako... Ano yung karga mo? Plywood. Sa Iloilo ko dalo? Oo, Iloilo. Ang upod dua ka mo biyahe lang sa Cebu. Oo. Sino na yung upod niya? Ano mo siya? Ibin partner. Oo. Kapag yun siya sa biyahe? Subong lang. Oo. So, ang kwansa to kay ina nga daw kay do dasi kuno lagal mo. Hindi do dasi siya na relasyon kami dito sa kinta ko to Korta Marta ko. Pagka-apply ko pino ako pino mo to dasi siya kay medyo panubo ka bay. Neutral na sa sergado mo sa dasi nga lang sa. Hindi to dasi niya kung dagay nga dasi nga ano. Dugay ka na sinigadala. Oo, dugay na. Nawala na ko nakabulan kay sir. Nawala ka bulan. Oo, kung dahil kuya akong alapit na pulo ko to yung driver ko. Ang imo ya pag-drive wala kita ko. Oo. Pero kaya sa imo ginawa mga walop lang nakabulan. Ano ni house on pag. Yes ang Biato tracking, yan ni Sir Romel Biato. Sika pala naman ko. Oo, makadkari sa Basaga. So, pagpayag, sinisa nga driver nga si John Paul Pilapel, may katalan sila nga nawadaan ko sa Perino. Pasalamat na lang, wala sang mga napilasan dito, halitan man aksunerek sabay sa pinakamang personalidad only damage sa properties sabay sa traffic sa bugman sa mga kabalayan dito. Padumduman nga lugar aksunerek, lumog ba nisang una to, sulod ba nito sa prime mover,
bulan matulog Pebrero, na mga Pebrero 21, matulog mo. Nagligan sa katuwing subong sukat yun. Sa ini nga ginarado man alasang isa ka prime mover nga kargado sa tumo. Sa ito nga time wala man sang tao sa sulod sa panimalay galing nga wala man sa may sa pilasan kag wala man sa kasulti sa musadto nga tiyempo. So pangaduha ini karon nga mahin kaga mo madya nga lugar natabo ini kaga dala pag ito gali ang isa ka mga anggol ba ka nga stand sa advertising na sabihin ko ba malaksunerek may kataransa sini. Sa iba na ako nagkatapos sa tawag ni Taksunerek karon dugay-dugay marilis na to ang driver lang nga si Froilan Sumiliano. Ang driver ba to sang Mitsubishi Mirage o kung Mirage ang aksidente sa may barangay Tortosa, Manapla. Kaya na may mga pag-hinunano na to sa Sineman sa 15 anyos nga napatay nga motor nagasakay sa motor may yara na nga initial nga amicable settlement sa pamilya sini ni Jill Joyride Labrador. No, muning 15 anyos sa din patay man sa sini nga aksidente kag subong man report na trabaho na itong duha nga sa hospital stable naman actionerek. So sa Manuay na yan sa Manapla. Muna yung mga balita nga ito si Madulong si Matinion, mga aksidente na katabo dari sa may norte kaman sa probinsya sa Negros Occidental sa Manuay sa Manapla kasyudad sa Calesa. Sa aton kiliman tagadulong sa mga balita kag mga informasyon. Balita gikan sa syudad sa Calesa sa balita o na sa aksyon. Dari sa aksyon Roger Gutim liga report sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat, Aksyon Roger Gotem sa usang report live gikan dira sa syudad sang Cadiz. Ang police report na Aksyon Roger Gotem ginaduro naman sa inyo sa karawan sa DTX 500 capsule para sa kompleto nga management sa iyong liver detox. Mag DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Ang DTX 500 capsule may detoxifying compounds nga nakatino sa atong dugo kag atay. Ini ang may mga active ingredients, phytochemicals, antioxidant, pangontra para sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Inday Blasa, good evening. Sabi ako pamilya sa Hacienda Guba, Maaw Central, Bago City. Pamilya Francisco Piroy, Katanyag. Alin kay Francisco Angie. Action rate pa shout out say kon nga idol. Si Dorel Cabato, madamang yung salamat. Aksyon Riel Goles or Gomez ang Panamyaw. Sa kay Mrs. Roger Montalvo and family, nagaporok-orok yung C28. Si Madam Joy Buenafes Solano. Ara man. Muna si Joy Buenafes Solano nga way nagalubad. Way man nagapudis. Steady ang vital statistic. Antonio Nono Abuyon sa Miag-Aw, happy listening. Totoroy Tayhopon. Sa kay Engineer Arthur Normandy and family dira sa Barangay Tacoling, happy listening, Engineer. Higdan ako kay Engineer Arthur Normandy. Sa kay Ana Andrea Fumoso, Maylao Capino, paurok-urok sa aksyon night patrol program. Ano kompleto gabi ko din sa kapurok-urok mo. Advance happy birthday to my daughter Jolini Marie Perez tomorrow. Alin kay Leo Siocon Perez. Ang panamyaw nga nagapaurok-urok man sa atong sininga pangalagat. Happy 59th birthday to Migi Bukana Disena sang Barangay Sumac. Alin kay Manong email kay Manang Nilida Lopez ang panamyaw. Ay, QWERTY nagaranda di pa. Granada Heights, Narsing Cagnora Ferrer. Puro Kalubihan, Patik Polopandan, si Ronnie Nigari. Edith Nigari. Security sa Circle Inn, Toto Magtulo. Ang panamyaw link kay Nonay Magubat sang Robilio Taxi. Madam Grace Fus, God bless you and your family.
Thank you so much sa wala untang kapamonitor sa aton ni Madam Grace Fos. Madam, musta ka da? Sabay pangara ka lang sa bahay nga pagkahimta. Good evening, Action Eric. Regards lang kay Edwin Abuso. Alin kay Alan Castro. Ay, puwerti si Alan Castro, no? Puwerti ka, Kwan? Ka Sotel Gins na ni Riel Gomez. Ay, puwerti. Alin sa report ni Action Roger Gotti, Percival Villamor, may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Percival Villamor sa report first. May gabi, please come in. Mayong gabi, Aksyon Eric, kagsubong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa aksyon na Night Patrol. Ang Valladolid Police Station, Valladolid Negros Occidental, nagkandak sa operations against illegal drugs sa Purok Hasmin, Barangay Poblasyon, Valladolid Negros Occidental. Alas 10:30 sa gabi, Pebrero 20, 2020. Ang operation sa illegal drugs, ginapamunuan ini ni Police Captain Joseph D. Catunina, acting Chief of Police, upod ang alert team sa Valladolid Police Station kag ang Drug Enforcement Unit. Nagdakop diri Action Eric sa isa ka persona nga nagbaligya sa at sa pusyo buyer sa aton kapulisan. Kag nakilala ini ang suspetsado nga si Gary Irobas I Nanta. Gary Irobas I Nanta, 47 anyos, soltero, pumuluyo sang Saradin Street, Barangay Poblasyon, Valladolid, Negros Occidental. Ini si Gary Action Eric nabaklan sa akto sang aton kapulisan sa isa ka hit-filled plastic transparent suspected shabu. Kag na-recover naman sa iya posisyon kag control ang duwa pagig ka plastic hit-sealed transparent suspected shabu. Bali, tatlo ini ang nakuha sa iya posisyon kag control. Isa ka cellphone nga dikipad, kag duwa ka panid nga tag 100 piso bill nga amo ang gingamit sa pagbaybas ini sa iya. Karon si Gary Irobas ara karon sa custodial facilities sang lock-up cell sang Valladolid Negros Occidental kag nagaulat sang kaso nga ipasaka batok sa iya. Mayong gabilang sa kay Nini kag Nili Laos sang La Carlota City nagapurok-urokid sa pagpamati sa Action Night Patrol. Gikan diri sa aton namtangan sa siyudad sang La Carlota para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon, Percival Villamor nag-report sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat, Percival Villamor. Ang report na Action Percival Villamor, ginaduro man sa inyong kalabansang Santon Plus Herbal Soap, may antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Santon Plus Herbal Soap, makabuli, gawalikaw, apakurinot sa panit, tugas ng stress. Para sa ubing kag presko, agote Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. May gabi dira sa kay Alin Jennifer Lungno, sa kay Antonio Nuno Abuyon sa Mayagaw, si Bernard M. Tabino, araman nagapaurok-urokid diri sa inyo nga palatuntunan. Mayari na resulta gali sang loto ginahulat sang tanan una-untang resulta sang loto 650. 8 wow, jackpot prize. Wala gyapon si man nakakuha. 219.3 million pesos. Puwerte man nga kuano, puwerte nga jackpot prize sa 658 to. 219.3 million pesos. Resulta 41, 43, 14, 35, 52, 50. Again, 41, 43, 14, 35, 52, 50. 645 nga result, jackpot price, wala sa nakakuha, 55.2 million pesos. Resulta, 645, 6, 16, 13, 4, 3, 15.
Again, size 16-13, 4-3, 15. Ayos! Mabalik kayo sa ring palatutunan when we come back. Balik ang report ni Action John Diaz. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulunyon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo!
Balik diri sa aton sa nga pagpalagad Action Night Patrol Program diri sa DYEC Action Radio Bacolod. May gabi dira sa kay Barangay Kapitan Junior Alcantara and family dira sa Barangay 12. Sa kay Maria Herna Miagano nagapaurok-urok gid. Amo man si Mar Singson Magalona. Sa kay Toto Samuel Castillo Armita dira sa Valladolid. Always gid nga nagapaurok-urok sa Action Night Patrol Program. Hindi man kompleto gabi ko di ka paurok-urok. Mr. Mrs. Ernie Morales and family sa kay Mr. Mrs. Kagawad Wilson Go and family, Toto Ayan Fred Solas. Sabi ako na ang batch ko si Jocelyn Hoxon Villados, condolence sa pamilya Hoxon, Hacienda Zaragoza, Miagao, Central Ormao, Central Bago City. Alin kay Francisco Angie. Balikanta si Action, John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Rex Mas Bacolod, may gabingid sa iyo mo sininga pamati. Thank you so much. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action, John, please come back. Action Eric Pedason ay isa ka 52 anyos nga lalaki ni saging kilala kay Patrick Galarte, residente ng Zone 6 dira sa Ditching Subdivision, sakop ini sang sunod naman sang Victorias, no? So ito delegasyon sang sining biktima tagang radio sa upod niya na ini sila naga-inom-inom na upod sa iyabi mga barkada. Inalay na lang sila ginparapitan sa hindi nila kilala man nga persona kag ginalay na lang sila ginlampos sa wala nila may buwan nga pagkabutang pila sa ulo to babae sang ulo sa kilid pagid may pilas man sa babang babae sang iya kilay kan saya taliga aksyoneric ining 52 anyos nga lalaki kagaron pa dayon ginabulong diri sa area naman sang Corazon Locsin Monterribano Memorial Regional Hospital. Sa dugang pagin nga balita tirason man ining duha ka mga persona mag-amay ini sila isa ka pinasoning niya isa ka 24 anyos ka lalaki amo si Gilbert Ortelio Aksyoneric residente isang barangay zone 1 sa Purok Sambag kag pinasun man ini isa ka napulo ka nga bata naman nga lalaki residente naman niya lunsay sa tanan sang Banwa sang Murcia. Ang ining si Ortelio nag-angkon ini sa pila sa iyang ATL samtang pulo ka nga bata nga lalaki nag-angkon naman sa pila sa babae sa iyang ATL kag wala ka bahay naman sang iyang kamot. Ano ka dali, nagasakay ining sa single nga motorsiklo ining si Ortelio Aksyoneric. Samtang sakay naman sa isa ka tricycle din na puro ka bata nga lalaki. Inalay na lang ang nabungkuan sining single nga motor ang tricycle. Ang motor na son nga nagsidente kaya nakaangkon sa pilas yung duwa ka mga persona. Si Ortelio kaya na puro ka bata naman nga lalaki. Karon sila duwa ginabad bulong dreaman sa area sang Corazon Locsin Monterribano Memorial Regional Hospital Aksyoneric. Aksyoneric sa itong makasobra naman sa balita na titon sa patrol sa mong gidawang nga gabi. Lakta sa patrol ang taglimot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat dyan sa imo sa report na kabugusan kapapalagan Action Night Patrol Program Friday Night Edition. Liwat ini magatakop. Balik ini buwas Sabado. Last 12:30 tub-tub alas 11. Ato sa mga patrola unit reporters in action nga nagpanagad karon nga gabi. By the way, may gabi dira sa taga-home site, Mr. and Mrs. Rosie kag Tony Carillo, sa kay Ma'am Nelly Parcon, at Tito Serge Robert Hampton. Halina kay Jonaline Sivilia Pineda. Action Roger Goteb, nagapangalakan karong gabi with Action Percival Villamor, of course, Action John Diaz. Action Papang Nixon Tao, mga kapiloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol. News Center, buhilog natin ang pwersa ni Action and Defensor.
Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer Henry Pulgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back-to-back ay Security Guard Campaner. IT Expert Sir Elray Dutilios. Transmitter Control Tower, Barangay Talong Sunod Sang Bago, si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Back-to-back ay Security Guard Rene Cordova. Sa Station Manager Action Rona Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Peregrino Cantong. Ang inyong lagad ng Kormana Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo papangamuyo, dala kami. Dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.